Gintilawan sang defense lawyer nga ibalik kay private prosecutor Amando Virgiligutan ang rason kung nga sulit-sulit ang mga sabat ni Gina Acosta kahapon. Inibangod bisan makapila na pamangkoton, nagasabat gihapon si Acosta nga si former Vice Presidential Security and Protection Group Head Raymond Lachica ang maihibalo sa confidential activities. Ginkwestiyon ni Attorney Lindon Baquel si Acosta kung ang rason bala nga sulit-sulit ang iya sabat, amo bangod sulit-sulit man ang pamangkot sa iya. Nag-object gilayon si Ligutan bangod vague ang pamangkot ni Baquel. Ginbawi man ni Baquel ang iya nangin question. Yari ang kabahin sang natabo sa trial. Ma'am Gina, kaya po ba paulit-ulit ang sagot nyo kanina? Kasi paulit-ulit lang rin po yung tanong sa inyo. Objection, that's vague. I withdraw, Vague. Your Honor. Withdraw. Vague. Nice try. Vague. I withdraw the question, Your Honor. You should. So withdrawn. Nice try. Si Attorney Lindon Baquel sang defense kag si Attorney Ligutan sang prosekusyon.